Paghatag sang komento o kon reaksyon. Ang paghatag sang reaksyon o komento sa ginbasa isa ka pagpabutyag sang kaugalingon nga opinyon o kon pag-intindi. Pwede man kita magkasugot o kon hindi sa mga butang nga aton ginbasa o kon nabatian. Kung anuman ang aton reaksyon, makatuon kita kag mapauswag naton ang aton kaalam sa madamo nga butang. Basahon naton ang istorya nga may titulo nga Mga Bata nga Mabinuligon. Kamo mga bata, mabinuligon man bala kamo? Aga pa nagluto si Nanay Josefa para sa pag-eskwela sang iya mga kabataan sa buluthuan. Jessa, Jobel, bugtaw na kamo. Basi kamo maulihi sa pag-eskwela. Mahinay nga paghambal sang ila nanay. Nagpreparar na sa pag-eskwela ang mag-utod. Pagkatapos maligo, nag-ilis sila sing matinlo nga uniforme. Nagsuksok sila sing matinlo nga medyas kag sapatos. Ginhimos nila ang ila mga gamit sa buluthuan. Nagkaon anay sang pamahaw ang mag-utod antis maglakat. Pag-abot sa buluthuan, nasugatan nila si Ginang Mendoza. Maayong aga, Ginang Mendoza, pagtamyaw ni Jessa kag Jobel. Maayong aga man sa inyong mga bata, sabat sang manunudlo. Sa ilang paglakat, natalo pang nila ang isa ka bata nga babae nga nakadasma. Ginpalapitan nila ini kaginbuligan. Tungod na pilasan ang tuhod sang bata. Ila ini gindala sa klinika. Malipayon ang mag-utod tungod nakabulig sila. Wala kabalo ang duha nga ang tanan nakita sang ila manunudlo. Gani sila ang gindayaw sini. Ginatamyaw ko kamo, maayo kamo nga ehemplo sa inyo ka eskwela. Hambal sang maestra, samtang ginatapik-tapik sa abaga ang duha ka mag-utod. Kag dira nagatapos ang aton nga istorya, parte sa Mga Bata nga Mabinuligon. Nanamian man kamo sa aton nga istorya? Subong naman, aton pagasabton ang ini nga mga pamangkot. Sa imo nga pamatyag, nga kinahanglan nga magbugtaw sang temprano sanday Jessa kag Jobel. Tungod kay may eskwela pa sila. Sunod. Kung ikaw sanday Jessa kag Jobel, ano ang himuon mo kung masugata mo ang imo manunudlo? Tamyawon kag kwaon ko ang iya mga gamit kasagad. Nga kinahanglan nga busog ang estudyante antes magkadto sa buluthuan para mabusog kag makapamati sang maayo sa maestra. Sunod. Kung makita mo ang isa ka bata nga nakadasma, ano ang imong himuon? Buligan ko siya nga makatindog kag dalon sa klinika. Kung ikaw ang bata nga ginbuligan, ano ang hambalon mo? Madamo nga salamat sa inyo nga pagbulig. Subong naman, tandai, may ara kita sa mga naagyan sa kinabuhi nga aton mapaanggid sa aton nabasa nga istorya.
Kabalo ka man bala magbulig sa imo isig katawo? Pwede nga ang sitwasyon nga imo nabasa na tabo naman sa imo. Tinguhaan naton ini. Mag-drawing sang malipayon nga nawong kun husto ang komento o kun reaksyon kag masubo nga nawong kun indi. Testingan tabi. Hatagan ko sang pagkaon ang pobre. Malipayon nga nawong. Nagabisa ako sa mga tigulang. Ano ay han? Malipayon nga nawong. Mahampang upod sa akon mga abyan hasta magabi. Masubo nga nawong sagad. Mahaboy ako sang basura sa suba. Masubo nga nawong. Kag ang ulihi, mabulig ako sa pagtinlo sang balay. Malipayon nga nawong kag dira nagatapos ang aton nga leksyon. Salamat gid sa pagpamati. Kita ay naman kita liwat. Bye-bye!